Bago contact tracers ang AFP kag PNP ginpaidalom sa training. Samtang 35 ka border control points sa syudad sa Bacolod ipatukod kadungan sa pagpatuman liwat sang home quarantine pass. Ining balita ang aton gintutukan. Umpisa 12:01 karon sang kaagahon. Liwat na nga ipatuman ang paggamit sa home quarantine pass sa syudad sa Bacolod. Gani si punong barangay Deji Tanista sang Alangilan, personal nga nagpadulong sa government center. Agud hingagawon ang kulang nga HQP, agud makompleto ang kapin 1,200 ka passes nga ipanghatag. Isa tag sa kapanimalay. Apang suno kay Tanista, may pila ka mga residente nga nagabinutig agud makakuha sang masobra isa ka HQP. Labi na gid sa distribution sing SAP, so damo man ang gusto makaangkon bala no ti ginahimo nila ang pagbinutig. Kapin 160,000 ka HQP ang ginproduce sa bugos sa syudad, apang ara lang sa 80,000 ang magamit kada adlaw bangod sa ipatuman nga odd-even scheme. Kaya kung maguba o kung madula, mabudlayan ka mo basi hindi na kamo makakwa liwat. May 35 naman ka inner kag outer border control points sa ipahamtang sa syudad, sumugod karon sa kaagahon. We will be strict on HQPs. Aside from the exemption, we will also check valid IDs sa mga employees. Panugyan sa BPO workers kag mga night shift nga empleyado nga magluwas sa ID, ipresenta man ang schedule o kung sertipikasyon gikan sa employer. Pagi sa liwat kapag patuman sa HQP kag border checkpoint mapabilin sa mga balay, ang mga tawo agod mapunggan ang pagdamo sang local transmission. Samtang, nagsugod naman sa buong adlaw ang contact tracing training sang pila kakatapos sa Bacolod City Police kag militar bilang bulig sa away kontra COVID-19. Upod Kirinal Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.